inisyatibo sang syudad gindayaw kadungan sa ika-124 nga anibersaryo sang Department of Agriculture. Ginpangunahan sang Iloilo City Agriculturist Office ang Whistle Stop Caravan kay inas sang aga kadungan sang ika-124 nga anibersaryo sang Department of Agriculture. Napilian sang DA nga buksan ang selebrasyon sa syudad sang Iloilo bilang pagkilala sa mga inisyatibo sang syudad ilabi na sa urban farming. Ang DA amo nang spearhead sang aton nga pagkasufisyente sa pagkaon kag sa mga materials nga agriculture kag ginatawag nga plant-based no kag farm-based. Kag nangin na-underline ginatudo tungod sa pandemic, tungod sa taas nga mga fuel prices kag nagka-redown abi na tanan sa kun ang tao naton bala may sufficiente nutritious kag available nga mga pagkaon. May malipot nga programa sa Molo Plaza sa diin nahamtang ang Uswag Rolling Store. Diri naka-display ang mga produkto gikan sa mga integrated farming sang syudad. Gindayaw sang Department of Agriculture ang mga programa sang syudad sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas bangod sa mga patubas nga ginatanom sa urban setting kag amat-amat nga nalabot ang handom nga mangin food sufficient. Tan-aw man naton nga dako ang role sang city government, especially nga ang Iloilo City is an urban area plus the fact nga ini man sentro sang ekonomiya kag iban pang aktibidades. Kag nakita man naton sa partnership with the city government nga damo pa nga mga areas. Hindi kung syudad siya puro na lang tanan buildings, damo pa sa mga boundaries sang syudad. Damo pa mga areas nga pwede tamnan. Nagdiretso man ang Department of Agriculture sa Sitio Siao, Barangay Sambagharo sa diin gin-turnover ang mga gamit panguma sa mga miyembro sang Vegetable Farmers Association sang barangay. Pinapaninguwa dad namon nga masuportaran lang gid ang amon mga basic needs bala, mga material. Kag sa mga subong dan matyagan mga kamahal sang abono kag mga chemicals apang garisgo gyapon kami sa pagtanom para matigayon nga makaprodukto kami apang ang output namon ang amon market hindi biskan hindi mayo tamo nang ginapaninguha namon nga makahinyo lang gid sang mga benepisyo namon halin nga makadugang sa amon nga panghilikoton sa amon panguma. Magluwas sa Barangay Sambag, nagbisita man ang mga tiglawasang DA6 sa Uswag Agri Nursery sa Barangay Takasharo para makita ang hydroponics. Ang Department of Agriculture ang lubos nga nagasuporta sa mga inisyatibo kag programa sang syudad para sa food security. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Lokal nga panguluhan nagpatigayon sang consultation meeting angol sa opening sang face-to-face classes. Wala untat ang ginahimo nga konsultasyon sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo tuoy sa sitwasyon sang trapiko ilabi pa nga nagahilapit na ang pagbukas ng face-to-face classes. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang meeting para mapasiguro nga mabatian ang sentimiento sa naglain-lain nga universidad kag kolehiyo. Yara man si PSTMO Head Jack Cunlo nga amo nagalibot sa mga terminal para makita ang sitwasyon sa mga sumalakay ilabi pa kung rush hour. Suno kay Cunlo, kritikal ang oras kung aga, umpisa alas 6 tubtob alas 9, bangon sa kadamuon sa nagapasulod sa syudad. Samtang problema man ang papauli kung hapon, bangon sang pagutok sang trapiko. We will do a schools directory route wherein palamam sa DTR guidelines, ang ilabi na butang street names. So that's why ang sarap na Sir Butch, kaya agi namon ang mga landmarks, schools, hospitals, etc. Kaya sa PTRTV magpasa kami is sa street names niyang ilabi dapat. Kaya ang street names, why galain mo? Ang mga landmarks, isa ka ibang ituda, nag-change. So ilaya, siguro mo na ilaya ka. Apaminsaran. And to add also ma'am, actually ma'am, bisa akong survey, ka-third week na subong, ang most effective bits actually is first town. Because all other towns, is anat na sila yung sa terminal, ginasta ka panahon. That's why we are very in a close coordination now sa MEGEC, kag sa provincial planning, kay para makater naman from first town kung ano itong ruta sa mga ginagyan ng special in schools. Para from terminal, no halos isa na lang. Nagtambong man sa Day City Planning Head Butch Peñalosa kag Executive Assistant for Community Welfare Oldarico Garbanzos. Gintalakay man ang road safety sa mga estudyante kag ang posibleng dugang aplete bangod sang limitasyon sa mga first town jeepneys. Nahibaluan, gikan sa 35, nahimo na lang 24 ang mga ruta,
17 dire ang orihinal nga ruta kag 7 ang bag-o. Isa sa mga nakabutang sa guidelines nga ang imo LTPRP is within sa imo lang nga LGU. But I'm not saying why kami ka-consider siya. All I'm saying is we need to take a look at their plan and then mas-sit down kami, and that's what we're doing now with the city's plan nga na-define na. It's just that nga hindi kami kahulat sa ila because this was years and years na nasugdan, no? As far back as 2016. Pagsugod na mo sini, all LGUs in the region will subject sa training, there were templates circulated, and then succeeding ang mga planning sessions held by LTFRB, at times ng DOTR, at tanan kita nga mga LGUs nag-partake. Pasalig naman ni Mayor Jerry Treñas nga hatagan sang solusyon ang mga concerns sang akadim kag padayunon ng konsultasyon antes sa pagbukas sang face-to-face classes. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.